kids! Kamusta ka mo? Welcome sa ikalimang simana sang aton nga pagtuon dari sa kindergarten. Ako, si Ma'am Jana, isa sa mga manunudlo sang kindergarten sang Sara Central Elementary School. Handa na bala ka mo sa aton nga leksyon sa ini nga simana, mga bata? Kung handa na, tanan magtindog, kag magupod sa pagpangamuyo, sa pagkanta sang lupang hinirang, kag sa pag-exercise, kaupod si Ma'am Joyce. Jesus, updi kami sa adlaw-adlaw nga tanan. Sa amon pagtuon, pati sa amon paghampang, buligi kami mapalayo sa mga masakit kag mga katalagman. Ini ang amon ginapangamuyo paagi kay Hesus Kristo, imo anak kag amon Ginoo. Amen. Good job, kids! Anong inyo nabatyagan samtang kita nag-exercise? Ikaw bala masadya, masubo, maakig, o kun mahadlok? Sa subong adlaw mga bata, ang aton pagatunan na hanungod sa emosyon. Ano bala ang emosyon? Ang emosyon mga bata, amo ang mga nagakabatyagan sa isa ka tawo. Halimbawa, ano ang imo batyagan kung ikaw kinhatagan sa regalo? Sa tion naman sa imo nga birthday, anong imo nabatyagan? Kag kung ikaw nagahampang, kaupod sa imo mga abyan. Tama, ikaw masadya. Ano naman ang imo mabatyagan? Kung naguba ang imo paboritong hampangan. Kung ikaw naman may sakit, ano ang imo nagakabatyagan? Husto, ikaw masubo. Kung ginkuha sang imo classmate ang imo gamit nga wala sang imo permiso, ano ang imo magakabatyagan?
kag kung ang imo mga tanom kintumba sa mga bata. Tama, ikaw maakig. Kung ikaw naman ara sa madulom nga lugar, gina-injectionan sang doktor o kung nagapangilat kag nagataguob, ano ang imo nagakabatyagan? Tama, ikaw mahadlok. Ang aton mga nabatyagan sa mga hitabo sa aton palibot kaangay sang masadya, masubo, maakig, kag mahadlok, ginatawag naton nga emosyon. Nakuha bala ninyo mga bata? Very good! It's art time! Sa iningation mga bata, kita magkaubra sang emotion stick puppets. Iyari ang mga materyales na aton gamiton sa paghimo sang stick puppets. Handa na balang tanan? Mag-umpisa na kita. Una, aton pilo ng board paper sa 4 nga parte. Gamit ang pentel pen, kita mag-trace ang bilog sa board paper. Guntingon ang gin-trace nga bilog sa board paper. Tandaan mga bata nga maghalunggid sa paggamit sang gunting. Gamit ang pentel pen, mag-drawing sa hugis nga bilog nga board paper sa mga itsura sa mga emosyon katulad sa masadya, masubo, maakig, kag mahadlok. Itapik ang popsicle sticks sa likod sa emotion stick puppets gamit ang scotch tape. Kag-ari na ang aton nga mga emotion stick puppets. Subong mga bata, aton himuon ang mga masunod nga hilikoton. Itaas ang aton emotion stick puppets sunod sa imo mabatyagan sa mga masunod nga sitwasyon. Handa na bala ka mo? Kung ikaw gulpi lang ginkamangan sa insekto, ano ang imo mabatyagan? Tama, mahadlok. Ano ang imo mabatyagan kung ginkuha ang imo gamit nga wala permiso? Tama, ikaw maakig. Kung nagaulan kag hindi ikaw makahampang sagwa, anong imo mabatyagan? Tama, ikaw masubo. Kung ikaw naman madamo sa mga abyan, anong imo mabatyagan? Tama, ikaw masadya. Nakuha bala ninyo mga bata kung ano ang emosyon? Ano gani sa liwat ang emosyon? Ang emosyon nagakabatyagan sa isa ka tawo. Iniam mo ang masadya, masubo, maakig, ukon, mahadlok. Sa iningation mga bata, aton kuhaon ang aton mga modules kag sa bulig sang aton mga learning facilitators, aton sabtan ang mga hilikoton sa quarter 1, week 5. May mga balatyagon ako. Kabay pa kamo may natun-an kag nag-enjoy gid sa aton nga leksyon sa ini nga adlaw mga bata.
Until next time, ako si Ma'am Jana, isa ka manunudlo sa kindergarten sa Sara Central Elementary School. Bye!